Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Miyerkules, ika-napulo nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Oks lang ang aton sining pag-sinalayo.
Kabayuntang ox lang mga kaaksyon, kay kun hindi ox, mas nami pagid kon okay, no? Bangod 5 na lang kadlaw na bilin sa MGCQ until June 15. Pag rohalong-halong gid mga kaaksyon, kay karon nga adlaw na Tribucawo naman ang area sang Barangay Bata. Matapos nga isa ka COVID-19 patient ang nagwa ang resulta positibo sa COVID-19, no? Gin-isolate naman ining tawo kag tiang City Health Subong diri sa syudad nagapaninguha kon anano ang dapat ngaymuon i-lockdown balang lugar, those quarters area pa ni ang lugar sang patient number 18, no? Amo ni mga kaaksyon ng masubong nga balita kay amat-amat na tatani zero in pero lantaon taniblang sitwasyon, no? Mayara pa positibo mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tayo hindi gid magkalipat, ha? Kung wala man lang sang dapat nga kaladtuan, kag wala sang dapat nga baklon, magpaymunong na lang sa balay. Parang bisan paano, masiguro tang hindi makalaton ang anuman sining nga bakterya. Tugas ang COVID-19. Kabudlay gid no, to hindi mo maintindihan. Pero always gid nga ginatatakta sa paminsaron sa aton sining nga mga kaaksyon nga naka-face mask kita kag naka-social distancing kita para nga bisan paano malikawan ta ining hindi mo makita nga kay enkwentro kay kung makita mo man lang ni ba kanami tani hindi mo makita eh. Amo na mga kaaksyon ang isa sa mga bagay nga dapat tandaan tagid. Ang kontrata subong hindi makita. Meaning, anytime, anywhere, kag bisan sino pa, matapikan niya sini mga kaaksyon. Isa ka family driver ni ang patient number 18. Diri lang niya sa Bacolod. Di niya ni ginkuha. Kag anong background sini? Kung diri lang ni siya, meaning may-ari man diri gali sa aton. Kabudlay gid no? Family driver siya pero may mga report nga daw driver man siya sang isa ka opisyal sa probinsya. Ay nano nga sitwasyon ini man. Paghalong kita sa mga kaaksyon ka, way man na diferensya kung naghahalong kita kag naka-social distancing kita mga kaaksyon. Kay kabudlay sang sitwasyon, amo na ginasiling tang hindi ta makita ang kaengkwentro nato, no? Sige lang, karon nga adlaw mga kaaksyon inupdanay kita, tubtob kita sa tak na launa sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kamusta? Sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, ha? Kag kalakipan sa Oriental side, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast sa bugos nga Region 6 mga kaaksyon, no? Kag ginabi-abi man ang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live nga naga-monitor na sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Dira lang kamo, padala lang sang mensahe mga kaaksyon, i-like lang ang aton sining nga program. Kag titutok lang kung way ka mo monitoring set dira sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, pwede ka mo kapamati sa aton sining broadcast. Ipadala lang mensahe ninyo kaya tagan tanay talupangod sa dili ginamang madugay plus man nga yara ka mo nakalantaw sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Ayos, sige, ang ginasigahom kuning tanan ga preparar na ni samplan niya gahon sa siningod to. Kabayon ta dugay-dugay magka-chow na kita upod ang bugos nga pamilya. Ayos, sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Karon nga adlaw, Hunyo 10, mga kaaksyon, happy birthday sa kay SM Nona Magbanwa.
Pilaya Subong. Basta happy birthday SM. Kay SM Nona Magbanwa. Happy birthday. Ang panamyaw halin sa Aksyon Radio Bacolod Family. Happy birthday SM. Kag happy anniversary man dungan ginigaliho kay Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Nona. Happy anniversary, no? Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hilovia, COVID-19 laboratory sa Lakbanwa sang Silay, nakatest na sang kapin 400 ka mga nagbalik nga mga LSI, ginabisuhan nga mag-quarantine sang istrikto sa ilang puluyan. Dapat lang kung nagka-quarantine ka na imo sa ospital, kag kung naka-subject ka na sa laboratory, meaning pagpaymunong lang anay tubtob nga hindi klaro pang resulta, no? Amo man lang ng importante dra mo, hindi anay sali ka lagaw. Samtang sa Bacolod City Government Center, maki-update kita karon kay Aksyon Dale Salazar angot sa sining patient number 18 nga naka-record sa syudad sa Bacolod panibag-o nga positibo sa COVID-19. Kag sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa pre-charge investigation sa jailer on duty nga napalagyuhan preso sa Police Station 2, posible matapos ini nga semana suno sa head sang BCPO IDMB. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa number 1 nga drug watch list sang La Carlota City PNP, dakop sa drug buy-bust operations. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hupon, sa Special Assignments Power Watch plano nga magpasaka sang reklamo sa ERC o kon Energy Regulatory Commission sa tion nga mapaslawan ang Seneco sa pagpatawag sang dialogo. Balita sa patrol we have Aksyon Alvin Graba, ang ining may kangtanan sa pila ka mga returning OFWs kag seafarer nagareklamo sa madugay nga pagpagwa sang swab test result mga kaaksyon, no? Amo maning isa to ka ginareklamo ni Councilor Ising Salanga nga sa tanan nga probinsya nga ang Bacolod ya wala gid nakagwa mi isa. Ay ho, kahapon lang nga resulta mo. Yambot nga, why nila ya mapagwang Bacolod, anong buot nila sing ganon? Hibaloon tana karon upod kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, DILG Secretary Anyo, ginabisuhan ng mga kritiko nga basahon anay ang kabilugan nga measure sang anti-terrorism bill. Kag publiko kag mga health care professionals ginpandaman sang FDA sa paggamit sang hindi rehistrado nga COVID antibody test kit. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas sa dili ginamang madugay. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33 ang aton oras. Sige mga detalye, karon lang dugay-dugay mahina ang kalaban. But before sina, daligid lang matagtanay pila ka mga commercials sa pagbalikta sa dili ginamang madugay. Sunod-sunod na nga mga reports ang inyo sini mabatian gikan sa aton sini nga mga action reporters. Daligid lang ha, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Wala pa matiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:39 na nga oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sige pa sa dilig lamang madugay mga balita na nga sunod-sunod inyo mabatian diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig. Pero sa imo sini nga pag-ehersisyo hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imong atay. Iniman na nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo mga kaaksyon. Wala ka nang hahanapin pa kadtulang sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag magbakal sang DTX 500 capsule. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na nga oras. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center. Mga balita anay nasyonal, kalakip man sa gwa sa aton sining nga pungsod. Ini may kang tanan sa palayag ni DILG Secretary Anyo, ginabisuhan ang mga kritikong basahon nanay ang kabilugan nga measure sang anti-terrorism bill. Publiko kag mga healthcare professionals ginpandaman sang FDA sa paggamit sang hindi rehistrado nga COVID antibody test kit mga kaaksyon, no? Kaya daw kadamo sa nag-iimbento, daw murag correct man sila. Kag COVID-19 update sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong aga. Yes, Aksyon Rex, may aga kag saton man mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapelar si DILG Secretary Eduardo Anyo sa mga kritiko sa kontrobersyal nga anti-terrorism bill nga basahon anay kuno ang kabilugan nga kaundan sang hagna agod at hag nga mensindihan sang maayo. Ginpasiguro man ni Anyo ang publiko nga ang kinamatarong sang kada Pinoy ang maprotektahan sa tion nga manginlayina ang amo nga hagna. Ang measure sang hagna sa diin ginsertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang nangin enrolled bill man matapos wala sang pagpamatok sa probisyon sa tunga sang Senado kag Kamara. Una na nga ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga dapat man i-review ni Presidente Duterte ang hagna antes man sinipirmahan. Nimaluan madamo nga grupo ang nagapakamalaot sa amo nga hagna o konsiling anti-terrorism bill sa diin isa sa mga concern nga ginpabutsyag sa mga nagapamatok amang posible magahatag sang duga nga poder sa gobyerno agud lagson ang mga aktivista kag ang posible pagpang-abuso man sang mga otoridad. Tigin pahayag naman sang kapulisan kag militar nga ang new anti-terrorism bill ang wala nagahatag sa ila sang duga nga poder. Nahibaluan nga ginakonsiderar nga Terrorism Act ang sino-man magapatigayon ang aktibidad nga makatugas ang kamatayon o kon malala nga kapilasan, makabutang sa kadalagman sa kabuhi sang isa ka tawo kag makatugas ang kahalitan sa gobyerno, pampubliko nga pasilidad, pampubliko nga lugar o kon pribado man nga propiedad. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, nagpaandam ang Food and Drug Administration o kon FDA sa tanan nga healthcare professionals kag sa publiko
angot sa pagbakal kag paggamit sang hindi sertipikado nga COVID-19 test kit. Sunod sa abiso sang FDA sa ginpatigayon nila nga post-marketing surveillance, ila na diskobrehan nga ang Deep Blue COVID-19 antibody test kit ang wala na isyuhan sang sertipikasyon sang ahensya. Bangod diri, ginadilian sang FDA ang pagbaligya o kon paggamit sinete. Suno pa sa FDA nga wala ini napaidalom sa evaluation na process ang among ahensya, amo nga wala ini sa nga garantiya ang kalidad sini. Pero may ara pa na Aksyon doors nga nagabaligya pagid sina. For sure may mga nabilin pag iniguro Aksyon Rex Sus, muna ning kadelikado sang sitwasyon sali pagkabaligya. O ini magtululog na lang sa pangigarong para mabalaan tabla. Kado ka nami isang panahon kigaululan mo na. Dapat ang DOH lang ang sarang maka-advise kung anong himuon parte sa COVID-19, di kayo magsali pa tagabaligyada. Muning kung kay isang nagadamo lang nagadamong problema sang pungsod kay ginaintrahan nilang hindi magklamo ho. Kag kung ano ang good Action Rex, kung may mayo nga tuyo, tita ni idalo man sa ano sa FDA para idalom sa FDA examinations or nano man ta para nga bisan paano makapasabla. Correct. Kung makapasa kundi gamiton ta. Arangkada dayon. Oo. Amo nang dapat na na sinadya na to sila. Sige. Kay kaina Action Rex do. Sang kagahon, nag-ulan ko namong, tapos do kaina, alas 6, nag-ulan naman, di ba? Sige, di ulan subong sa aton. Subong nag-ulan naman? Di wala man subong driya sa aton. Kay naguruya sa ngaga, hasta nag-alas 6, alas 7, ito do nag-ulan-ulan pa. Turo talithi na lang subong. Turo talithi, I don't know, sa iban nga mga lugar, kung mabaskog ang pag-ulan da sinyo, pero driya sa Bacolod, do, hindi gid mo masyado, nakaro basa-basa gid man sang kalupaan ta, pero do, hindi gid masyado Pero may mga lugar gid guro nga puwerte itong ulan. Kito kagina may nakita ko nag-comment sa aton nga Facebook live. Dito ko no sa Hinigaran Action Rex, grabe ti ako ng ulan halin pa kagabi. Gani man. So ma-update ko sa lakat sang panahon Action Rex. Kay ginapahayag subong sa nga pag-asa. Ang puwerte nga ulan subong kay Aksyon Ere kay Aksyon una. Sure, ulan sa ulan sa pag tamyaw. Sa pagtamyaw. Sa ilang nga wedding anniversary. Do ka 19 years na sila Action Rex? 19 2001 sila ging kasal. Mo lang sang edad mo gali, no? Sure, di ba? 19 years nga wedding anniversary ni Aksyon Ere kag birthday ni SM no na magbanwa. Ikapila ya? Is it 25? Charot lang. Ika 24 goro Ay kala, 24 pila palang edad just naging kasal sila. Tuod no? Tuod na. Hindi amo dato na. Mabash sa Hindi amo ni ato na do. Doga pinalagpat lang tani pero basta naman young at heart. Young and beautiful. Importante dang palanyagahon, okay na. Yes, amo na importante da. Sige. Sa aton lakat sa panahon Action Rex, mangin isa na kabagyo ang ginabantayan nga low pressure area sa nga pag-asa sa bahin sang Eastern Samar. Ang LPA ang katapusan nakitaan sa pag-asa 75 kilometers na sidlangan sang Borongan City, Eastern Samar. Tisunod sa pag-asa sa masunod nga 24 tubtob 48 oras, posible maging isa na kabagyo ang LPA kag pagatawgon ini nga si Butchoy. Ang Western Visayas sa karon pangalan niya. Nakapangsot, no? Sige lang bala kay importante. Pero mga butchoy, Action Rex do ka, nito mga buot niya. Mga buot, kag mga malwan na. May kilala ko nga butchoy gani. So, amo na. Alwan man? Hindi ni siya gid guro, last gid guro. Mga buot. Kabay pa kayo daw, lapit-lapit di, Eastern Samar lang mo. Yes, correct. So, sa Western Visayas, Action Rex, ang weather naton diri subong, makabatsa kita sa magalumon nga kalangitan, nga may lapta-lapta nga pag-ulan, bangod sa ginatawag nga southwesterly wind flow. Samtang ma-update ko sa bugos nga record sa bugos nga kalibutan sining COVID-19 ang infected subong 7,318,131. Ang nagkalamatay naman dire 413,648 kag ang mga naka-recover 3,602,601. Diri naman sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, Hunyo 9, 2020, ang infected diri naglambot na sa 22,000 o kung 22,992, ang nagkalamatay
1,017 kag ang naka-recover 4,736. Sa probinsya sang Negros Occidental may isa ka panibag-o nga kaso nga nagresulta na subong sang 12 ka mga kaso. Anom diri ang naka-recover kag ano man ang aktibo lakip na ang bag-o nga kaso, Aksyon Rex. Bali, Sa Bacolod, pila na ang 12. iya ka Bacolod? Sa Bacolod 18. 18 na. Oo, kay may bag-o sa Aksyon Rex mong sa Tagabata. Gani, taga-Bata ni. Dugay-dugay mabatean na sa report ni Aksyon Daily Salazar. Ang probinsya ya? Ang probinsya, 12 cases, Aksyon Rex. Kaya kagapon may isa nga nadugang nga naka-facility quarantine man. Yes, pero naka-facility quarantine ni siya. Ining taga Bacolod, talulupang doon ni Aksyon Doors kay lokal lang transmission ini. Kay doon sa isa ka purok sa bata, but may mga report pa nga daw driver kuno sang isa ka opisyal sang probinsya. Personal driver. Oo. Kaya ambot ko na ni ka matuod ning backgrounds ning karon kay Aksyon Dale, Aksyon Rex ato ni Baloon. Yan ni. Kag sa Bugos naman yung Western Visayas, 127 na ka mga kaso, 28 aktibo, 88 ang naka-recover kag 11 naman ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:50 na nga oras, 11:50 na mga kaaksyon. Importante paghalong gida. Kay ti bisan tag isa-isa lang ni kun magdamo ni sila supot man ni bro, di ba? So dapat halong gid kita, no? Naka-face mask kag social distancing lang kita, way gid ta perdihon sina dira kun tumanon talang, no? Ayo, sige. Kantuan tareng balita ni Aksyon Alvin Graba dra sa area sang ano ning Singkang Airport niyang ano ni? Daw may pila ka reported nga mapalayag sang ila sining hibubunot ang pila ka mga concern naton nga mga kaaksyon, no? Mga yara sa evacuation center or sa quarantine facility, mga kaaksyon, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibalontang report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, pila ka mga returning OFWs diri sa siyudad sang Bacolod ang nagpadangat sang reklamo bangod sa kadugayon sang pagpagawa sang resulta gikan sa swab test sa diin may iban duha na kasimana masubra duha kasimana na ang paghulat nila Aksyon Rex sang ila sining mga sang sining resulta sa swab test. In fact, diri Aksyon Rex may isa ka hotelabi sa Golden Field Commercial Complex na Dampi. Damo man Aksyon Rex nga nagareklamo in relation diri sa mga ginatawag bala nga pagpagawa sa ila sining mga sang resulta. Isa diri ang nagreklamo, isa man kababae nga si Ferrer sa diin suno sa iya. Yung Rex nga nagahulat, no? Ang resulta kay suno sa experience nila. Base sa experience nila sa lawod pa lamang Marso 16. Kuha na sila paidalom na sila Aksyon Rex sa quarantine sa barko March 16? Dari Aksyon Rex suno Aksyon Alvin? dugang paginsaya. Aksyon Alvin? Aksyon Rex. March 16 to? Sa March 16 pa lang sa lawod pa lang sila Aksyon Rex suno sa pila ka mga seafarers nga aton siningan interview. Bali sa Manila na sila. Para pa lang sila sa abroad. Okay. Paidalom na sila sa Kuna mo sang atos ila sa abroad, gin pa quarantine na sila. quarantine na sila. Tapos nag-abot sila sa Pilipinas, anong pizza? Nag-abot sila sa Pilipinas bulan sang Abril. Sa diin nagtiner sila sa Manila Bay.
for 38 days, 38 kadlaw ang ila Sa Manila Bay. Sa Manila Bay, ging-quarantine sila sa sulod sa nga ila sining barko, Aksyon Rex. Sa sining barko is a cruise ship, no? Cruise ship, dumduma mo to, mga sobra 20 ka mga cruise ship na Aksyon Rex nga nag-abot sa Manila. Gani? Atong Saint Elizabeth? Queen Elizabeth. Queen Elizabeth? Yes, Aksyon Rex, aradang Queen Elizabeth kagang iban pa. Sa diin rin nagtiner sa Manila, madugay nga panahon, ugaling kiti 38 days, no sa ila, after 38 days, finally, suno sila, lipay sila, makabalik, makakadto na sila sa Negros, makapaulis, Bacolod. And I just so happen nga pag-abot ni Aksyon Rex, liwat, ginpa idalom, 14 days mandatory Saan o dislo nag-abot sa Bacolod? Abot nila sa Bacolod Aksyon Rex sa April, May 27. May 27? Yes, sir. May 27, nag-abot sila diri sa Bacolod, gindala sa isa ka hotel diri sa siyudad sa Bacolod para sa mandatory quarantine. 14 days mandatory quarantine ugaling kay titub-tub karon Aksyon Rex nga wala pa nagwa ang resulta sa swab test. Ti manog 13 days na sila subong or 14 days na sila gani today? Aksyon Rex, 14 days na today. Ti wala pa gyapon nagguang resulta? Wala gyapon nagwa ang resulta. That is why excited sila. Saan sila gin saan sila gin swab test now? Iban sa Aksyon Rex kagin swab test sa pag-abot pa lang daan sa May 27, May 29. Araman Aksyon Rex nga gingkuhaan sila June 3 gingkuhaan sang swab test. It just so happen nga tubtub karon yawan na sila Aksyon Rex sa pagkakulat granting suro sa ila. Excited naman sila nga makapauli sa ila sinitag sa mga puluyan, makaupod ang ila sining nga mga pamilya. Kay kahapon lang Aksyon Alvin, way gidya sang Bacolod nga gin swab test result sila didto nga gin pagwa mo kahapon bla sa DOH na inano ning plastada ni man? Animan, in fact, isa sa mga na-interview ta Aksyon Rex, si Ina lang Aksyon Rex ha. Sino? Si Inday Ina. Okay. Oo, siling ko sa iya. Ina? Ina. Okay. Siling ko sa iya, Inday. Ma'am, in kaso gid man, kung ano gid man ang natabo gid diri sa inyo by experience ninyo abi sa labod. Kung mo experience ng excited naman kamo makapauli sa inyo tagsa ka mga puluyan, maupod ang inyo sining nga pamilya, baala mo abi. Sunod sa Aksyon Rex nga daw dismayado sila sa madugay nga pagpagwa sang resulta gikan sang swab test gikan sa Iloilo. Galing ito na trouble to lang isa ka machine sa Iloilo na kaligad nga si Mana. I don't know kung nakayo na to. Oo, ginpahayag pa gani Aksyon Rex ni Inday Ina, suno sa iya. Nga iba niya, sakay sa Mercy Flight, tiner ng makadali, kwa dayon, puro kato rekta na dayon sa ila sininga pamilya, upod na nga kami diriya, 14 days, 17 days ng iban. Ano ni sila Bacolod ni sila nga area? Bacolod area, taga Bacolod ni sila, si Ina. Damo man kita kagina na istoryahan, mga lalaki man. Sa diin na suno gani diriya sa iban nga mga lalaki, 17 days na kami diri, sa subong, wala gihapon. Wala gihapon resulta. Oo, Aksyon Rex. Unang pinaka-problema gidi sa aton ay doon kung di na kuan man ka budlay gid ka tama tuod mo mag quarantine kay mo sa isa ka lugar butang mo tag 17 days na yang iban wala pagyapon ng resulta plus ano pag ginadaya nga kadugay gid sang resulta na Aksyon Rex, isa pa na sa ginaulat na ano man ang obra sina nga inugpauli na nila hidlaw man na sila sa mga pamilya nila mo. Oo, kay iban ganito may experience man ganito nagambal tong isa nagsuli na si Romeo and Juliet. Una, magkapal kita Romeo and Juliet, lalaki ang galantaw sa babaw. Okay. Subong iya, babae na galantaw sa babaw para makita lang ilabana. Gani man. Oo, nagsuli ng payasin ko, mayo man nagsuli. Si Romeo and Juliet, si Juliet aras dalom. Si Romeo na ang aras sa balkonahe, kaginalantaw na lang sang ila sini nga pinalangga nga pamilya. Amo na Aksyon Rex ang experience nila. Ang lain pagigay, suno sa iya, kaga sa aton sini nga interview kay Ina,
ngang iban sa ila nga mga kaupdanan nga simana na lang o kung inadlaw na lang ang itiner kay ginatawagan na liwat sang barko. Mabalik na abi. Way pakagwa sa quarantine facility. Ginatawagan na sa barko para magbalik naman. Magbalik naman. Ati, way pagka nagpauli. Kay iti, next kay sunod. Kaya nga, ano matabo nga? Way pagka di ka mo kapauli, balik na ka mo dayon. Tingnya, sir, sa tutod lang, di rin na nagwa nga sa Manila palang daan gali Aksyon Rex, 38 days na ang ila siningagin tiner. Antes nakabalik diriya sang Mayo 27 kag giliwat ging quarantine base man sa protocol sang DOH sa pagsunundan man sang syudad nga dapat ang problema ng ila nang gindala nga money na eksakto man lang na nila gasto da sa quarantine facility mo. Aksyon na Rex, in fact, excited na gani ang iban ko, no? Kay ginambalan sila nga, para hindi na mabugat, magwa ka mo. Padala na sa inyo pamilya, inyong mga gamit. So may tindan na may ara to Aksyon Rex nga nagambal nga. Actually, ang akon bayo nga dire nabilin, pantatlo lang kadlaw, hasta na lang subong adlaw. Tem problema ni karon sinumalab sa iya nga bayo. Tisiling niya, pwede man ilaban din, galing kay ti isa doon nakadugay. Ang ila siling ahulat. Ang Aksyon Rex, ang pahayag ni Inday Ina. Hindi na tingala lang naman, okay, mga po yung start na sila sa domestic flight. Kaya sa mga transit sa Manila, di ba, sa Bacolod. Tapos, sa airport, nagiging papuli. So kami na, question na mag-actually continue sa kami subong. Or, sa hotel, tapos wala pa kami sa resort. So, ayaw lang kami, isa ipapuli o na lang kami. Di maintindihan ang tingog ninday. Aksyon na Rex, alang-alang ang tingog. Na quarantine gid sa tuod na dapat ikuha na kay para mabatian na bla. Aksyon na Rex, no? Ikuha natin, ginatuduhan man natin sa karon basi pa lang dyan sa... Natuduhan, tiyan mo na hindi sa magilibate, kaya ginatuduhan mo. Di na hinayon ta. So, Pahinay na, be, patestingan tabi. Aksyon na Rex, ang pahayag ni Inday Ina. Pangpahag sa tao, may kami kapusong pa, kailangan i-check up niya. Kami, iba kami sa barko, 38 days kami sa Manila sa quarantine. So, dapat tinilong yung isolation sa provincial municipality ng Bacolod. Ang mga gusto na ako sa Balita, ang Bacolod yung pala sa resort siya. Ang inyong inareklamo, ang madugay resulta sa pagpagawa ng result sa inyong swab test mo na? Oo. Magluwa si ma'am, kamusta ang treatment sa inyo, dira ma'am? Wala kami yung problema dito, sir. Okay kami dito sa pagkaon, sa mga puluyan. Wala actually, kapasalamat kami dito sa mga nurse, mga staff dito sa hotel. Maayong pagtrato. Kasi nga, lalapit naman nga ang amon nga resort, wala pa ka. Sa kaya ang nag-aas ng mga state nila, ang amon yan. Kami sa June 3, until now, wala pa ng amon. Sa lugar ni kamo nag-abot, ma'am? Sa lugar mo nag-abot na reyes? Aksyon Alvin, okay na na. Yes, Aksyon Bali, Alvin, ang way man sila problema sa akomodasyon dra, pagkaon, tanan, tulugan nila, way man sila problema. Ang sulo gina problema nilang kadugay magwa ang resulta sang swab test nila. Yes, sir. Amuli ang ila sininga gina problema. May gambal pa ganito si Inay, may upod pa gani siya nga nagabusong, gusto na tayo magpa-check up. O hindi man siya makagwa sa quarantine area. Opening padulungan sa patrol, rekta sa patrol with action ninyo, Bugina. Sa dinil sila gani na butang? Sa Pedihab lang hotel. Sa diin? Sa may Golden Field ng People Action Rex. Isa ka hotel sa
sa days wala. Okay. Sa may days na yon. Oo. Dire dampi action rek sila nabutang. Ang sitwasyon sa Makolodo gaulan. Gaulan na subong? Gaulan subong. Gali, kaway man kundi ka batsyag ya? Oo, gani man siguro sa amon ni nga ginalabihan subong diado, ano? Okay. Di nang eriyaw? Diri dampi action rek sa may singkang airport. Okay. So rek na diri sa Di magpabasa ha? Yes. Kay kabudlay mabasa ikaw Ay, mabasa ikaw. Di pa yung Dennis ni. Ay, labihan namon to sir si... Sa kondotel gali na siling ni pareng Nimrodo? Yes, may araman. May araman da sa kondotel. May araman sa days? Oo, may araman sa days. Okay. Kaya ang kalabanan, damo sa days action na rin, sobra sila shen dito. So, rekta sa patrol redaksyon na ninyo, Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, reporting live dira sa Barangay Singkang Airport sa area sang Golden Field Commercial Complex. Kung sa diin, pila sa mga ginpalabot nga reklamo sang mga yara sa quarantine facility nga problema gislas kadugay sang pagwasang swab test. 14 days na sila subong adlaw, way pagid sang mihoy kag mihay. Tapos ang iban to nag-17 na kadlaw. Ang iban sina ginatawgan na kuno sang employer nila kung pwede makabalik na. Ay kasadya in tao, no? Sige, base ko makapakigangot lang si Aksyon Dale Salazar sa concern party naton kay daw problema manggani sa aton sila nga syudad ang quarantine ang swab testing. Kay di kahapon lang gani daw wala iya ang bakulod ya. Daw wala ang bakulod kalabot-labot sa Region 6. Ay, pwerte, no? Kantuan taming balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Bacolod nagka-record sa panibagong positibo sa COVID-19 kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex nadugangan sa isa ka COVID-19 case ang syudad sa Bacolod matapos nga subong adlaw nagwa ang lab results ang 32 anyos nga lalaking residente sa barangay Bata syudad sa Bacolod nag-positibo Aksyon Rex sa COVID-19 infection. Tuloy daw sako pagid ang linya ni Dr. Grace Tan ang magdisitani ang may otoridad nga maghatag sang statement Aksyon Rex. So galing taken confirm naman sa aton si Bacolod Vice Mayor Alcido dapat siya gituod ng magpagwa sang information sina Action Rex no kay it involves mga medical dirabi or anong pinaka-latest no nga sitwasyon ginabatsyag sang COVID-19 positive pero ginpahayag Action Rex no ni Vice Mayor Alcido Familiaran nga ginhatagan man siya sang information ang Bacolod City Health Office angot sining background sang pinaka-latest or si patient number 18 sang syudad sang Bacolod. So 32 anyos, residente sang Barangay Bata, syudad sang Bacolod. So kay Vice Alcid, May 25 Action Rex sang nagbatsyag sang sintomas sining COVID-19 positive kag June 5 sang ginpaydalo mini sa swab test or RT-PCR test no kag subong adlaw June 10 nagwa Action Rex ang result nga positive ini daw 5 days lang ang iya sini nga ginhulat nagwa dayon kay dito na Action Rex ang swab specimen ni patient 18 gindala sa May Teresita Halandoni Provincial Hospital. Dasig lang gali kondra sa Teresita Halandoni no 5 days lang gwa dayon ang resulta. Unlike wala kung dito kita sa Western Defense Medical Center dahil nagalawig-lawig Action Rex na nagalabot sa 7 days or more pa ang paghulata sang mga ginasuspatsuhan or probable COVID-19. Ang hambal diri ni Familiaran, kung ikaw ang sa kapersona magpadulong ka sa mga hospital or City Health Office Action Rex, automatic na basta may ginabatsyag ka nga flu-like symptoms, kabigon kagid Action Rex, no? Ka patient under investigation or ang term sa kaya nga ginausati probable COVID-19 kagkuhan ka sang swab specimen Action Rex. Tuno kay Vice Alcid, hindi pa sa karon na klaro kung ano bala ang mga travel history ginpadulungan nga mga area ni patient 18 kag amoy ni si karon ang gina-validate man
sang team no sang City Health Office kag Bacolod IATF Action Rex kundi iniya possibly na-acquire ining COVID-19 infection kundi nga mga lugar ang iya sininga ginapadulungan kayang information sang Vice Alcalde nagatrabaho sa Action Rex bilang isa ka personal driver or private driver no mula naman nahibaluan or gin-reveal or additional details kung balati driver siya sa isa ka politiko, negosyante o kung ano dira. Ang hambal lang ni Vice LC na nagatrabaho bilang isa ka private driver ining si patient number 18. Ang area or balay ni patient 18 makabig Action Rex no kay Vice LC nga squatter area no. So sa karon okay, kung mag-squatter sir yan kag kung puli na sa lugar nila to daw ka problemado gina. Amo na siya ang gina-preparahan or gina-check man sa karon sa otoridad no kay sa Vice City subong adlaw magapadulong dito sa area ang team no sang City Health Office para i-assess kung bala ang kabigon nga ultra risk area o kung ang i-lockdown Action Rex ang balay lang sang pasyente o kung ang 50-meter radius humalin sa balay sang nagpositibo sa COVID-19 Action Rex no. So kabigon siya nga ultra risk area kag ipaydalom sa 14 días nga lockdown Action Rex ang ina nga lugar pero hindi pagid mahibaluan karon kon 50-meter radius no sa mga balay no lapit sa balay sang COVID-19 positive ang iga lockdown kay depende ini sa mangin recommendation. Tika daw way pagidya kapag wayas ang statement ang City Health iya kung anong ilang atikang sini? Usually kung may mga nagpositive no sa COVID sa Bacolod City nagapagawa na sila Action Rex ang advisory or gani man hindi kay advisory a day before or dapat mapagwas sila gilayon sang nagakaigo sining information kung ano ang himuon sa mga tao dira sa lugar. Kaya ang ibanti nagakakulbaan man especially presidente ka sang barangay Bata. May kung makita mo ng COVID-19 kasi mo diri kuya na sa piyak. Pero hindi mo na makita sus Mariones. Bali duga-duga makahatag na sa advisory ang Bacolod IATF. Nanong ginagsakuan ni Dr. Grace Tanman? Kaya ang Balita City ang team sang CHO nagpadulong dito sa area Action Rex. Dapat well coordinated na sa local task force ta dire sa local IATF Action Dale kay Vice Mayor kag kung ano ang kag kung hindi paghihambal na kung anong mga ginahimo da pwede na mapakigangutan si Vice Mayor Elcido lang man na si Vice Mayor Elcid karon tumakadto sa lugar. Kaya ang Balita City gin pull out na no humalin sa balay sang COVID-19 positive ginsalo Action Rex sa quarantine facility no sang syudad since ang Balita City ang pasyente although may ginabatsyag siyang sintomas pero stable ang iya sining condition na Action Rex. Pero ang question na kung balang gintinira niya to kung na latnan o kung wala amo na blad dapat tani mabalan taman blad anong ginahimo mo sang City Health tada? Pwede naman ma-check dugay-dugay no si punong barangay abaring Action Rex dito abaring ti siya nakahibalo man ito isa man ang barangay man officials galing ito yung barangay officials masalig man nagyapon sa City Health naton kay silang tagpangapi na sang ato ni kayong lawas mo. Kay kung may mga previous itablang mga COVID-19 positive ginahambal man sa mga punong barangay no nga nagahulat man sila sang recommendation sang City Health Office kung ano kalaparon or ano ang coverage sang lugar nga kabigon nga ultra risk area kaga i-lockdown na. Hindi pa matyaga sa City Health ya duga tago plus sang information. Ang sa karon sa hindi klaro kung diin bala Action Rex gin paydalom sa test ining COVID-19 patient kung bala sa City Health Office sa private hospital kung diin man dira nga clinic or medical facility. So amo ni sa karon ang ginahulat no. Sa din kuno gin pamtang ni ang COVID-19 patient 18 ni. Gin transfer Action Rex sa ka facility quarantine no agin preparar sang syudad sang Bacolod kung madumduman ang patient na into bala dito sa area sang Purok
bayanihan Banago nga naka-recover na. Ginbutang malang to siya kan Aksyon Rex sa public school, no? Sa isang eskulahan to? Ginobserbaran sa 14 dias sa tubtob nga naka-recover ini sa COVID-19 infection. Most likely amo man ni ang mangin set up, no, o kunang ipatuman nga protocol grabe, no, sa otoridad humalin sa balay niya dalon si sa facility quarantine kag dira i-obserbaran kag i-monitor ang iya sining kondisyon samtang pending pa, no, ang swab sa iya sining mga naka-close contact Aksyon Rex, especially ang iya sining nga pamilya. Ariwa ang confirmation ni Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran, Chairman sa Bacolod IATF, angot kay patient number 18. Yes, patient number 18 from Bata, 22 years old and driver. Oo. Anong background niya pag in-Vice? Buti ginag-trace kung kahapon ng civil office ang iyang travel history lang. Oo. Pero locally Vice, anong iyang may ginpangkatuan siya nga mga lugar nga... Ako nang ginag-trace ako. Pero ako ni siya ng personal driver. Oo. Do ka private Vice? Oo. Oo. Pilang edad niya Vice? 32. 32 years old. So, anong subong din siya subong Vice? Well, I think na himos na siya siguro nang dalaga sa parenting center. Oo. Asymptomatic siya Vice? May symptoms. Okay. Oh, pero stable man yung condition. Stable man. Oo. May nagkapamangkot la Vice kung paano siya Vice na test Vice. Nagpadulong siya sa City Health, sa hospital, sa Brow Center, or... It's normal. Yan ato niya na procedure or policy, the protocol. At the moment na may flu-like symptoms, kaya PUI ka dahil eh. Oo. I see. Kasi diba si patient number 8, nagkapito City Health, may symptoms siya, may swab siya. Sa muna kayang aton, which is very good, no? Oo. So kung naman ang advice sa public, kung may flu-like symptoms ka mo, better see your doctor. Dato ka mo City Health, hindi lang na protection siya, yung protection sa pamilya niyo. At siya na-enforce niyo. Aksyon Rex, nabatian si Bacolod Vice Mayor Sida Familiaran. Ang ilas si karon nga gina-hope lang no nga tiining si patient 18 maghambal lang sa iya sining tutuod nga travel history Aksyon Rex para mas manginaha po sa ang contact tracing nga ginapatigayon sang aton sini nga otoridad. Ti ang Bacolod City ang kabugusan sining record sa COVID-19. 18 ka mga confirmed cases, no? 7 diri ang naka-recover, 3 ang napatay. Pag may 8 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. May ginpost si City Councilor Israel Salanga sa sining personal Facebook account regarding Aksyon Rex ang concern tong report ni Aksyon Alvino nga nagahulat, no, sang swab result nga lawig-lawig na ang ila sining ginahulat pero wala sa gihapon. Kung madumduman sang Mayo 29 nagpagawa Aksyon Rex ang advisory ang Western Visayas Medical Center Sub-National Laboratory nga naguba ang ila sining, no, mayroon sang problema ang laboratorio nila. So temporarily nag-stop to ang ilang operation Aksyon Rex sa mayroon sang masobra 1,000 ka mga backlog or pending nga mga COVID-19 test results. So possibly ang muna siya isa sa mga ginalantaw sang konsehal nga kun nga ati may delay, no, ang result, no, sang mga swab sang mga OFW Aksyon Rex. Ay kung madumduman ang test to yan naguba Aksyon Rex ang lab or nagbisyo napadala na to yadaan ang mga swab specimen sining mga OFW especially ining mga nagreklamo. So ato pa to Aksyon Rex so muna sa karon ang ginahulat man, no, sang city officials naton kung saan og bala magwa kay total naglapaw naman sa 14 days nga quarantine period ang ila sining pagtener sa mga quarantine facility. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Government sa ang Aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa COVID-19 laboratory sa Dakbanwa sang Sinay.
naka-testing na sang kapin 400. Kadamo na gali, no? Ti mas mayo ni kadadlaw ginatos ang makapagwa sang resulta. Mga nagbalik nga LSI ginabisuhan nga mag-quarantine sang istrikto sa ilang nga puluyan. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, medyo na ulupawang gawang kamalakaya sang mga negrosanon. Pangudasig ng pagpagwa sang resulta sang RT-PCR test kasunod sang pag-operar na formal ang COVID-19 laboratory center sa may sunod sang Silay. Record ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, mga lapit-lapit na 500 ang napatagan nga test action Rex kag subong adlaw mayara sang ginapasugod pagid dugang. Ang ining test ni ginakuha ni sa mga nagabalik nga mga overseas Filipino workers ag locally stranded individuals o kon LSIs kag subong adlaw mayara sang expected nga duha pagid ka mga pile sweeper flights way pagaling sang patod gid kon napila ini ang kanamon kag mga ano oras nga ila sa nga pag-abot. So, ang proseso hambal ni Attorney Diaz nga pag landing sa aeroplano sa Silaya Airport, ang taran-taran nga mga pasahero kinahanglan una nga mag-agi sa thermal scanner, matindog na sila kag kun ang ila sa nga ginabatsyag nga kainiton o kung temperatura aksyon rin sila sa nga lawas mag 37.6 pasaka ma-alarm ina siyabot sa lingon ti mahilanat ka mahilanat i-examine ang sa unahan mayara sang both ngayon naman ka Provincial Tourism Office ka mag fill up sang health cards. Ang purpose sila ambal ni Attorney Diaz para sa contact tracing unahan antes ka magkagawa pero naman sang both may ara sa naka-standby nga lima sa ka mga medtet amo naman na sila magakuha sang swab. Katapos ni ulunhan naman dikto ka may pulungkuan to hulat naman ini sila aksyon rex kay pagkatapos ang kuha sang swab test sugato ni sila sang salakyan nga gin pain sang ila sinitang sa mga local government units masugat sa ila tulong sa ila siri nga puluyan. Quarantine ang matabo sa siring mga nagabalik nga mga local stranded individuals ag ang apiso ni Attorney Diaz on home quarantine nga wala pa sa resulta sa swab kinahanglan likawan anay ang halo piso-piso pag-interact sa miyembro sa pamilya mag-positive so gato na sila liwat no, kag ibutang sila sa isolation facility. Ang OFWs asures ka nagabalik ya ikuhaan sila sa swab test i-quarantine sila sa sulod sang 7 ka adlaw kung mag-negative pwede sila pahanugutan kapuli sila sa nga puluyan. Yan ang parayag ni Attorney Diaz. So immediately makapuli na sila kag makapahuway sa balay nila. Of course, ginapaandaman ta nga ang virus ara da. So kinahanglan during the time nga wala pa ang negative results mo, take precautions tanay. Hindi kita magsagay halok sa aton kabataan or upod si ila kaon, no? Medyo isolation tanay. It will just take a day or two before ang aton results will come out. At least when you get the news nga negative ka, confident ka na nga wala ka sang may pasa nga masakit or virus sa aton nga mga pinalangga sa panimalay. So kung positive ka naman, pabalon ta ang aton nga pasyente nga positive, then we will isolate him. Dalon ta siya sa isa ka isolation area hasta nga mag-ayo na siya. Nakatamo na ta tests, sobra na ta mga 400 tests, no? So amat-amat lang kay amo to bala pagsugod sang aton nga lab, isa lang ka RT-PCR ang ginoperate. Amo na siyang naghatag sa aton lisensya na license to operate. Ang RT-PCR machine duha ang ginagamit sa buong sabayan sang Silay Hospital kag manug abot na ikatlo
man sa Department of Health. Ang aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon, Mar? Yes. Ang isa ka taga Bacolod ni Blood driver kuno ni sang isa ka opisyal sang probinsya nga nagsugat pa ni ka nagdala sang driver ni sang bus galing nga nagsugat sa mga OFWs. Verbally driver sang isa ka opisyal sa province. Board member. Board member. Oo, i-check na lang na kung ano ni ka matuod ni. Sama na taga barangay bata. Oo, taga barangay bata bla ni. Kaya pa siya malabot naman nagsurex ang yesterday nga ginaservisyohan nga board member. Sa hapon. Ang aksyon nugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlo Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa Power Watch plano nga magpasaka sang reklamo sa ERCO, sa Energy Regulatory Commission, sa tiyon nga mapaslawan ang Seneco nga magpatawag sang dialogo. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art? Ini naman si Mana Sobrex ang ginhatag sang grupo nga Power Watch sa pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative kon Seneco nga magpatawag sa ilas sang dialogo angot ini sa gyapon sa ginareklamo sang pila ka mga consumers angot niya sa hindi maintindihan nga balayran nga ila sini ginaatubang kagangiban di nagaproblema bangod tuman kadako ang increase ang ila balayran especially ang abril charge. Sunod rin kay Mr. Winnie Sancho na mo ang tagapamuno kag nagapungko bilang Secretary General sa Power Watch ang isa nila. Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanghayo sang pasaylo nga nadula kami sa kahanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Pasensya gid sa mga kaaksyon ta kay basi dala ni sang paglain sang tiyempo tahoga. Pitik-pitik man ang daw hindi among sitwasyon sa transmitter ta nag-blackout bago gid lamang no nangilay siya pagpangilaya nag-power interruption no amo ni nga nagagamit kita sang generator ta subong sa aton siling nga transmitter. Balikan ta si Aksyon Art Tayhopon sa nautod nga balita. Aksyon Art. Kamara Aksyon Rex, sabi ko gali kung monitor ko lang din nalula o tingala ko siguro na tingala ko ba doon na tapos gina balita mo ya Gusto sige yun, ko patali kayo sinig ko basi sa Facebook, ara malabla. Alin kayo sa muliti, ko doon lalawig na lang yung ibatiyo ng tingog ko ako. Amo na, no, normal na basta amo nang kayo nula, no? Tinulis na lang deadline sa mga kay Mr. Winnie Sancho ang tagpamuno sa Power Watch ng grupo kung hindi kayo matawag ang taga-sanay ko sa dialogo o kung di-discuss ini, ang doon na explicar na pag-increase ang bayaran sa mga konsumidor, ang formal na reklamo ipadangat nila dito sa bahin sa ERC kaya may ara sila sa pagkonsulta nagkaroon sa abogado nga nagamulig man sa halay
sa power watch. Sunod kay Mr. Wilson Subod na imanay kay karon nga tempo na perti pa ang pagpaningawa sa tao nga makarecover bago sa nga problema ang nagkatabo may ara pa magahon nga bayaran sa kuryente. Ano parehag ni Mr. Wilson Sancho, Secretary General sa Power Watch. Nag-demand ko yung ang power watt, madialog. Ang ilan ang average estimate nila hindi na reliable. Kadamong hindi sang nagareklamo, blang nagsulog tayo katayan. Ma-manifest din ang kwan, ang sineko sang sort of an agreement or ibutang na to nabi public commitment na amo nang himuon nila. Kaya usually ang katabusin na art. Pagkatapos na plus ang public hearing, ang mga kanay-kanay, why man, previously, abo nang ako na obserbahan Huwag man siyang siling kwan, ining concrete measures taken, no? Sa side ng power watt, mahulat kami sa isakto gidyang dialogue. Kay man, art ang public hearing limitado no? Hindi kita bala makakuan gid. So hopefully, hulaton ta ang ilang invitation. Ikunway sila ipostro gid namo ng kuan niya ang file namo sa complaint. Hindi lang sila niya kay sulat, ma-file kami complaint. Alay overcharging Kag error in meter reading. No, tanawon po naton kung ano ang mapansin ni Prote, ginapreparar ko man isang ma-meeting pa kami sa among lawyer. So until when ang ginatag ninyo nga daw timeline sa ilang dapat makakontak sa inyo? Sino nga sumada? Wala sa next na parayag ni Mr. Willie Sancho. Ang Aksyon sunod tayo hupon na sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:30 na, mga ka-aksyon. 12:30 na. Tig-irigma na, no? Sige, sa mga ka-aksyon, tadra, dugay-dugay mga mensahe ninyo at gantanay talupangod. Pero, diri kita na sa Santon Plus Herbal Capsule, no? Ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni siya ang isa ka maayong pangtunaw sang bukol-bukol sa kalawasan ta. Katulad sining hubag, sis, tumor, goiter, kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule ang aton sining tumaron, no? 1 or 2 capsules daily, okay lang na siya, no? Dapat mag-Santon Plus Herbal Capsule kaya muni ang makabulig sa aton ginabatyag sa lawas. Wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga ka-aksyon, no? Mabakal ninyo ina sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, no? Kag isa pa, Malakay Finance Corporations, base ko nagakinanglan kamo housean, lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporations. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ini ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. That is why Malakay Finance Corporation, ginatanay ta sa inyo, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporations. Ayos, may lang pag-monitor kay Paring Gary. Ay, pwede Paring Gary. May lang pag-pamati dira Paring Gary. Ara ka lang da sa imo sining ganhaan subong sining mga inoras. Good PM lang, no? Ayos, sige. Kag Paring Alan Navales kag Josing Topas, good PM lang, no? Nga nag-monitor sa sining udto, no? Kag kalakip man si Paring Mark kag Ems magbanwa dira sa Handumanan.
Paring tip-tip kag MM Lerasan, dira sa Barangay Stefanigia, good PM lang. Paring Elmar, kag kay Mrs. niya, Trafangco, dira sa area sang Mansiningan. Paring Renz, kag Leia Campus, dira sa Barangay Sumag, no? Paring Philip, kag Tintin Rizaldo, sa diri sa siyudad sang Bacolod, pangilay siya. Paring Renly Marter, dira sa Banwa sang Valladolid, good PM lang, no? Kag Kalakipmans, paring Fiding Felisario, paring Binji Felisario, good PM lang, no? Kag dira sa Manila, utod-utod power, medyo duloman di sa Manila, paring Rex. Okay, sige. Paring Ruel Lanawan, si Roma, monitor ko di pre, watching live from Libertad. Ga pagilay sa to, ga trip of kuguray, no? Nanong natabo ni sa kuha niya? Sa aton sining communications. Anyways, si Anita Linda, nang kilala mo blang artista, Aksyon El Rey, napatay na, no? Sa edad nga 95 anyos, amuning isa ka breaking story, ho? Ang cinema icon nga si Anita Linda ang nagtaliwan na sa edad nga 95, no? And may lang pag-monitor kay Elmer Almorato sa La Carlota, Lindon de la Cruz. May lang pag-monitor dira sa Kasantulan, Manapla. Kag sa mga mga kaaksyon ta dira nga yara sa Kasantulan, Manapla. Good PM lang, no? And paring Roel Lanawan si Roma dira sa Libertad, good PM lang. And Angie Tisaluna, good day. Regards lang lihog sa taga Central Danao og Maaswa, Topside Tubuso sa Tisaluba family. Also to Raul Rodrigo Dalumpines Jr. and Barangay Captain Amic Hardinero sang Barangay San Jose. Barangay San Jose ni sa Tubuso ni sang area. Sige. Angie Tisaluna. Kay paring kinalon sa guy. Okay na signal pre. Thank you so much parikoy, no? Paring Ken Alonsagay, no? Sa Tokyo, Japan. Manjo Arniho, good PM lang. Rejantan Villalon dira sa Zone 4 AB, Barangay Purisima, Manapla, no? Always gid ga monitor. Bisan gaulan lang. Gaulan dagali subong toto Rejantan. Sige. Karen Tadlan Selva, may lang pag-monitor. Ga-monitor kami diri sa Purok, Fakuma, San Enrique. Tami ako lang kay Alex, Philly, Norma, kag Ipak, die hard gid na sila sa Aksyon Radio. Thank you so much, Karen Tadlan Selva. Kay Lynn I. Garcia Poa. Thank you so much, Lynn I. Ari lang kami diya, padayon ka pamati sa imo. Great lang, good afternoon sa taga GSO Electrical Division. May lang pag-monitor sa taga GSO Electrical Division, si Romeo Vergara, Aileen Powa, si Josephine Taiko, Lendre Hidorio, kag Romulo Kagalawan. Thank you so much, Lian Garcia Powa. Thank you so much, Lee. No? And si Arwin, no? Ay lang pag-monitor si Arwin. Gamonitor sila si Merlin Dingdong Bernaldez, si Melanie Halohado, no? Kag sa tiya ko, kag lola ko sa Binalbagan, Maxima Quatson, kag Dada Losada. Gamonitor gid permi sa imo Action Rex. Thank you so much, Sharwin, si Arwin, no? And sa kay John Hamolo, may lang pag-monitor, John. Good PM Idol Rex, correct kagid kahinay gid mag-take action sang City Health. Wala pa nahimos ang patient 18 ara pa diapon sa bata. Gali ka. Wala pa ko na mahimos ling ni John Hamulo, ho. Hindi ko na paglawagon ni John ang Purok, Barangay Bata lang, no? Ay, pero tiga panilag lang si John Hamula, ho. Thank you so much, gid paring John Hamula. Kay Dennis Richard Tibor Roma, good PM lang Action Rex. And sa taga Roma Familia, sa San Enrique, kagay Nelmar Madera. Isa lang nisla ka lugar ni Action Elmar mo. Isang hampas lupa, may lang pag-monitor, Aming Flores Chanova, dira sa Magalion, good PM lang. Kay Joseph Pacifico, dira sa Mayor's Office, sa Banwa sa San Enrique.
Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Bambi Gomez, Carla Selva, kag Mildred Dalisay, no? And kalakip man kay Anas, kay Villanueva, kay Rhea Rose Solitario Villanueva. May lang nga pag-monitor, no? Kay paring Biboy Argisolar, sa monitor, no? Greet siya lang si Ma'am Nona. Happy birthday, ma'am. Malin sa kay paring Biboy, Argisola, no? Ayos. And sa kay Pinky Gabasa, may lang pag-monitor. Happy birthday. Pagka-greet lang ko, happy birthday kay Lara Shane Haro. Always watching Aksyon Radio. Thank you so much, Pinky Gabasa. And Remio Bermilio, no? Good PM lang, Remio Bermilio. Ga-monitor kami di simo program, Remio from Big Big Pottery. Okay. Thank you so much, Rim, no? Kay Nilda Sigwanse, watching live. Thank you so much, Nilda Sigwanse, no? Bambi San Roque, Toto Bambi, may lang pag-monitor da. Thank you, Gida. Toto Bambi San Roque, good PM lang. Din ka subong tao, ara kada sa panghigaron na guro ga monitor kay, no? Thank you so much, Toto Bambi San Roque. Laman ta sa mga amigo taning sadtuan ay, no? Bibing Dakia Bautista, good PM lang, no? Okay. Joel Aligato Himinia sa Cityville, Stefania, good PM lang. Inday Blasa and DM Me Nava Ughayon from Dangkalan, Ilog. Thank you so much, Gid, no? And Toto Nimrod Zabala, may lang pag-monitor. Toto Nimrod Zabala, no? Thank you so much, Toto Nimrod. Nonoy Tahunes, good PM lang. And sa kay Elmer Helsana, no? Gapamati sila to sa ano siya? Aksyon Rex ko bata kung guwapa si Portia Pay Helsana. Gapamati gid, okay? From Barangay Hagimit, La Carlota, thank you so much gid Elmer Helsana. Kay Idi Laos dira sa Kingtown, Victorias, ga monitor man sa sining mga inoras. Kay Raquelina Lumawag, good PM lang, watching from Hong Kong. Thank you so much, Raquelina Lumawag. Roland Alfonso, baskog di ulan sa La Carlota. Roland Alfonso. Si Joy Angeli Marie, grabe ulan sa Mansilingan. Thank you so much, Joy. Kay Kagawad Imbong Jocampos ang Maaw, Merly Gonzaga, and Jolly Gasapo Pataugan, may lang pag-monitor dira sa Maaw. Ang ibang siniti na kuan ko na lain ang nasapawan. Why nang iban nga mga talamyawon. Sige, pakaronan ko na dugay-dugay mga kaksyon ang iban pa nga mga talamyawon ta sa siningod to diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials, paring Roger Montalbo Araman Galio sa Semar's Wine Center. Ga monitor siya sa siningod to, no? Thank you so much, Gid Parecor, no? Okay. Sige, daligid lang. Standby mga kaksyon. Manubalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kalinangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon,
sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:50. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras. Sige, kadtuan tanay dugang nga mga balita. Unahon tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa number 1 sa drug watch list ang Lacarlo Tahoe. Tiklo ini siya matapos ang drug buy bust operation nga ginlaunch sang mga kapulisan.
Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Arestado ang ginakabig number 1 drug watch list personality sa siyudad sang La Carlota pagi ni sa basta operation sa mga kapulisan mga alas 7 ang takna kagabi sa Furlu Highway, Barangay La Granja sa siyudad sang La Carlota. Sa diin ang suspect diriging kilala kay John S. Media, 31 anyos. Nagapuyo ni siya sa Hacienda Salamanca, Barangay La Granja sa amuman nga siyudad. Kag ginakabig ini Action Rex sa mga kapulisan nga top 1 high value individual sa ila sini nga police station. Diin sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, madugay na nga gina-project sa mga kapulisan ining si Esmeralda even sa mga previous years pa, pero madanlog Action Rex dasig sa iya makamutik nga pulis ang bayer, pero kagabi na timingan gid sang pulis kay ginkagat gid ang paon kag naaktuhan Action Rex nga nagabaligya sang suspected Shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno bayer. Now sa pag-usisa pagid sa mga kapulisan na recover man sa suspect ang isa ka gramo sang suspected Shabu, more or less ang estimate gamay naman Action Rex 6,000 ang recovery nila, pero sunod diri kay Guadalupe bisan gamay ang recovery, ang importante diri isa ini sa pinakadako high value individual ugaling kay ti nagapati si Guadalupe nga base bala nga temprano pa na disposed ang suspected Shabu. Rason nga kagabi sa pag by basta operation isa na lamang gid ka gramo ang nakuha sa suspect. Ari nga pahayag ni Lieutenant Colonel Guadalupe. Kaya continuous yung natin yung monitoring dito dahil continuous pa rin siya sa engagement dito sa illegal drugs na mga activities. Kaya kagabi, actually hapon nag-conduct tayo ng operation sa kanya, and it turns out naging positive naman. Nahuli natin siya doon sa sa may Hacienda Salamanca. Sir, ano ang kategory nitong suspect na ito, sir? High value individual. Ito yung mga dating high value target. Dahil siya, siya ang number 1 dito sa top 10 natin sa drug watch list ng La Carlota. Nagkataon lang na medyo konti na yung konti na yung supply niya dahil na-dispose na yung iba, pero at least may nakuha pa rin tayo sa kanila. Aksyon Rex ang pahayag ni Lieutenant Colonel Guadalupe. Balita, report sang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon tayo rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal nga supplemento, herbal food supplement. Amo ni siyang manamigid. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. No? Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amuning isa ka manami, no? Nagabulig panubos ang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Nagadugang man supply sa mga kakulang sa mga vitamina kag minerals. Katulad sang vitamin E, vitamin C, B-vitamins, calcium, magnesium, potassium, zinc, kag madamo pa. Makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplito ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga botika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Magtumarad na wadlaw sa Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or mag-call sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595.
Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini sa mga masunod nga mga butika katulad dira sa Eden Pharmacy sa Central Market, Parmasya Juarez sa Rizal Street, Parmasya Edcar sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, kag sa sudad sang Bago ara dira sa Alfie Pharmacy, Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy sa Bago Public Cemetery ina tanan, no? Mabakal ang Evergreen Herbal Capsule. Kantuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office ni may kang tanan sa pre-charge investigation sa jailer on duty nga napalagyuhan preso sa area sang Police Station 2 posible matapos ini nga semana suno sa tagpamuno sang BCPO IDMB. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon, Eric! Yes, Evergreen. Do ka namin sa iyo mo? Ate, mo ginaya. Sige lang bala. Pangkisay-kisay, subong ba? Nakibot mo na ako ba, no? Ate, oy. Kung sa bagay mo ng mga produkto sang wala mo mula gina-expectar. Alaban. Nga nag-aabot lang Axorex, no? Iko alang dia. Kualang di. Happy anniversary gali sa inyo ni Madam Nona. Okay lang, okay. Salamat yun, Rex, no? Ikapilan yun eh? Well, I think 19 years. Ayo di purma. 19 years. 19 years? Oh, yes. Okay. Silbi na katuig. Gabi, no? Do kadali lang, no? Kadali lang Rex, no? Daway lang mabalaan ka. Way lang mabalaan. Chimpugid subong kadasig lang tuod mo. Oo, kabay pa nga mangin madamo pa nga bugay ang maangkon mo. Sa ano man sa imo, Rex? Kabay pa nga. Ano na sa imo? Palos-palos na tao. Ate, okay. May lang nga pag-monitor na kay Doc, Oy, Doc. Mayong Oktober sa imo, no? Doc Ramel. Doc Ramel. Okay, kalanda. Basi kung madugang-dugang. Ginaunahan mo na sa ginaplanuhan. Yan lang yung dugangan. Tanay sila tag-tatlo nga duwa. Ito malumos kita sa nilo. Ayo di purma. Si Kapchad si Kapchad Feria kag kagawad Jofred sa Panta. Kamusta sila subong man? Wala ka papatsag si mo da? Daway sila ka papatsag subong. No? Basi kung namalhan, no? Grabe, tig-ilinit ba? Tinululan na ito. Paano basa-basa ka mo da, no? Tig-kwan pa subong ko na. Ano? Tig-ululan. Tig-ululan. May naman kung... Amay naman kung magsigisigulan kaya ang tubos na... Amo nang bot ko sing ganon nga. Kung sige ang tigululan, sige man. Ang tubo. Ang tubo. Ayo di purma. Siling ni Joan Mil sa Mansilingan, no? Lingaway gita da? Ara. Ito pa ya Joan Mil. Ang problema. Happy anniversary, Aksyon Eric. God bless you. Why gita da? Ara. Mati ka. Okay. Ipadala tayo ko sa LBC, no? Sa LBC. LBC para ka Mayo, no? Ang tirada. Nano ne? Pero ako tara nakikabalo ko. Gani kay daw. Doga kuto na chan mo guro da. Laban ni daw. Inug-usap na mo. Ayo di purma. Pwerte yung butong mo sa dila. Grabing butong niya sang dila daw. Pamatyaga niya daw. Wala na dila. Kagway ng dila. Kay naubos ng dila. Nami makabutong ni Jomaris ang dila, no? Daw pa matyaga daw, rek ang kamot siya, way pangapanginaw, alin pa kapon. Ayo di purma. Binawon ta ni siya, kay di siya kabalos siya. Saburoso ang dila mo. Alaban eh. Kagdara ang nami sa dila. Alaban! Purma. Amo na nga dila, gidayon ng tirada, dira. Nga alam ko sa kadamo, sang parte ka pa mo, kikaon mo. Huwag ginuna mo ka na dila ba? Amo na mo nang number 1, gid nga ginauna ko, gid mong dila, gid sa tanan. Alat lang nanam mo. Amo nang nami, day. The best ang dila, no? Kung daw luya, may dila pa, no? Siling ni Jinrowa Costa, niya opisyal sang Valyacar, ga monitor subong lalo na ang ila branch manager.
Sinong branch manager sang Baliacar Transit tao? Sino na? Sa branch manager sa Norte ko. Si ambot din isang si Jen Roa Acosta ang nagatamyaw. Gamonitor sila kuno to subong? Ang general ano? Si Jane Roa Acosta. Ang monitor ang manager? Gamonitor kuno to sa opisina sang Baliacar Transit. Ba din nga Baliacar Transit mga opisina man? Sa man silingan no kundi sa Sambok. Buta kundi nga ko basta opisina niya. General manager? Ang kwan series? Na may pagid mag-monitor di ko magpabatsyag si Ma'am Jade. Ayun, Ma'am Jade! How are you there, Ma'am Jade? Matek sa dugay-dugay lang Aksyon, Rex. Okay. Good PM. Good PM. May kita na? Ayo di Purma. Ano itong manager sa series man? Buta? Manager! Why kita na? Ara, kuha lang di. Salang ka pa sa hero. Ayo di Purma. Te, ano na ne? Ate, di kini ang babalaan na kapalarans ne? Te, galing kay jailer lang ang station commander yan. Ate tala sa investigasyon depende niya sa kabugaton sang kuan, sang ebidensya nga ginahimo karon kag ginatipon sang Investigation and Detective Management Branch IDMB sa BCPO kay amo ning gintas ni Colonel Henry Biñas ang IDMB nga mag-investigar sa sining kaso nga pagpalagyo sa tong priso bala nga sa uliti nag-surrender man nga si James Breswell Aksyon Rex. Di ang investigation karon sa IDMB daw dirigid nagasentro karon sa jailer on duty nga si PO3 Lodibico de la Raya nga una bes ginpasakaan ni sa kaso ya kriminal sang hepe nga si Police Major Sir Lagabana sa paglapas ng Article 224 sa Revised Penal Code o kung ginatawag nga evasion through negligence. Nakapiansa man ni sa gilayon sang 18,500 pesos right after nga manapasaka ang kaso siya nga kriminal. Now ang IDMB nagasentro ko niya sa investigation sa administrative case ni Dilaraya kag sunod ani sa kay Police Major Gary Alan Rizuma nga mo karon ang bag-o nga hepe sang IDMB sang BCPO nga seryoso ini ang kaso kag posible matupa ini sa grave misconduct action rex kag siling ni Police Major Rizuma nga kadako sang liability ni PO3 Lodibico de la Raya sining pagpalagyo sang priso dira sa area sang police station number 2. Siling ni Major Rizuma ginahingagaw nila nga matapos ini within this week kay may mga time frame nga ginahatag kag masyado kaseryoso na kaso that's why nga buligan nila ini nga matapos para gilayon nga masumiter ang ila sining pre-charge investigation sa opisina sang Regional Director sang PNP sa Region 6 sa idalom ni Police Brigadier General Rene Pamuspusa. Yari si Resuma sa exclusive interview sa Aksyon Radio. After nag-report niya ang station po nga may nakapalagyo, naganda kami ng ginatawag nga inspection and evaluation sa kaso. After ma-evaluate na sa atong evaluator nga PNCO, kung may nakita gid mga irregularities sa part ng dealer, so mapalikitrad sa ginatawag nga administrative case niya. Within this week matapos na ang atong pre-evaluation, para nga ma-iparma natin. Kaya may ginalagas mo nga time frame siya na para nga ma-file sa dayan. So ang pre-evaluation, wala ka makuha-basihan sa pag-file mo sa kaso administratibo? Yes, no. Amo na sang atong basihan kag yung sisinupagit ang madala sa kaso. Ang ibanda, pwede man nato mapailan kung anong ilang hinimo. Pwede na siya masulod sa pre-evaluation. Pero definitely, may igog ni Sir yung jailer. Una, ang jailer, kay ang jailer, siya ginang take charge sang ginatawag na pagbantay sang atong preso. Kaya separate na ang atong tasking, ang jailer, lain man, ang officer lain man. Pero kung at that time nga may irregularities man ang jailer that time, hindi man nato mapasulod nga sila makasuhan man. Pero definitely, saan ang magkapagkatubang hindi sang klaro nga kaso administratibo is the jailer? Mo gina siyang mauna niya makasuhan. Sa ato niya administrative ang ginatubang ta sila. What about ang hepe? Ano matabo sa hepe, sir? Depende na sa pag-evaluate ha. Sir, kung ini sa i-forward natin sa region, ang region ni sila file sang kaso, gisa kay mga grade na nga mga kaso, i-forward na ni sa region, ang regional office niya ang mag-file sang kaso kung may natawag nga kamag responsibility at nga itong i-iti. Admin case ang mga kaso, sir? Sa
Major Gary Alan Rizuma, ang chief sang IDMB sang Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Bubra nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 7 ng aton oras, 107 na. May lang pag-monitor kay Inday Ann Celes. Ara padaya, may bilin pa di. May lang pag-monitor kay Mary Ann Celes, isa sa mga drama naton diri personnel, no? Sa kay John Vercel Horelio, may lang pag-monitor John Vercel Horelio. Sa kay Rejantan Villalon, nakabasan tani. Sa kay Leo Talaban, no? May lang pag-monitor Sir Leo Talaban, no? And Familia Nicor, Zamora, Similiano, Bangkaya, kag Talaban family sa Barangay Manghanoy, La Castellana. Antonio Imutan, good PM lang, no? From Barangay Montevesta, no? Sir Edwin Pinida, good PM lang, Sir Edwin. And kalakip man sa kay Jonito Bornales, good PM lang Jonito Bornales. Gian Resisio, kay Jensky Dobreya. Pakigreet lang di sa amon sa Barangay Bata. Ariman naman may positive naman di sa amon. Gamonitor gid kami dia. Sige, thank you gid Jensky Dobreya. Nakuha na namon na. Jolly Militado Patrimonio, good PM lang. And likewise sa kay Lian Tadina, no? Lian Tadina from Barangay Baliwagan, sa Bakyas Baliwagan, San Enrique, no? Calvin Chavez, may lang pag-monitor sa kay Sian Chavez Melda and Pamilya Chavez sa La Carlota. Kay Kinji Horolan, good PM lang, no? Kag kay nanay kag kay tatay yadra sa Andumanan nga permigid ga pamati sa Aksyon Radio. Kay nanay Milagros kag tatay Litoy Asong, no? Kay Idna Freyas, good PM lang, ga monitor kami dia sa Canson Sing San Enrique. Ayos kay Rolly Orpiana, good PM lang from Pasay. Ayos, thank you so much Rolly Orpiana, no? Kay Eb Smart Tadios Salcido, no? Good PM lang, no? Ariel Kabatak, may lang pag-monitor lang kami di sa Sulod Central. Greet ko kay Saldi Popoy Braca from Ariel Kabatak. Ayos. And Myla Di Quito, may lang pag-monitor Myla. Si Myla Di Quito kag Elmer Almurat tapos namin kay Elmer Almurato. Thank you so much gid sir, ha? Thank you gid kay Trexie Busillo ga monitor man, no? Ayos, sige, dagang salamat gid mga kaaksyon, no? And okay, sige. Thank you gid sa inyo nga padala sang mensahe. Dali gid lang mga kaaksyon, standby manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Kunzeis. Upgrade your immunity, do it with Kunzeis. Ang Dr. Alfred.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ng imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas. 18 ang aton oras, 180 na mga ka-aksyon. May lang nga pag-monitor dra sa Banwasan San Enrique kay Nang Helen, no? Monitor si Nang Helen. Ikaw na lang di ko nung kulang ng Helen mo. Ayos. Sige, kailangan ako sa tiyempo, mga ka-aksyon. Ko naman so. Earth naman ang aton siling nga unit, no? Sige lang. Ayos. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Nami pa tani lambada sa kanginan galing kay ang tiyempo ko hindi na sugot pa. Di kita kits tabuasa. Dre sa inyo sining palatuntunan. Alang-alang na kita sa tiyempo, kita kits kita buwas mga ka-aksyon. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili-ginawang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. From the start. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.